Paiway anay sang prosecution na panel ang pagpresentar sang ila ikaduha nga testigo tubtob sa Lunes nga adlaw Hulyo 13. Iniman ang rason kun nga mas maaga nga natapos ang ikatatlo nga adlaw sang impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Nahibaluan nga sa una nga adlaw sang trial ginpatawag sang prosekusyon na bilang nga mga testigo sanday National Bureau of Investigation Senior Agent John Mark Calilong kag NBI Regional Director Attorney Jeremy Lotok. Mapang matapos ang cross-examination sang kampo sang depensa kay Calilong sa ikatatlo nga adlaw sang trial ginpahayag ni Prosecution Counsel Attorney Amando Ligutan nga sa masunod nga hearing na lamang nila ipresentar si Lotok. Suno kay Ligutan, si Calilong lamang ang ila ipresentar nga testigo kahapon nga adlaw samtang si Attorney Jeremy Lotok ang ipresentar sang prosekusyon sa Lunes. Ginpahayag man sini nga luyag sang prosekusyon nga maggamit ang kabilugan nga 11 ka adlaw nga ginhatag para sa pagpresentar sang ila ebidensya may kaangtanan sa Article 4 sang impeachment complaint. Ang Article 4 natuhoy sa alegasyon nga pagpamahog ni Duterte nga ipapatay si President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos kag anay House Speaker Martin Romualdez. Si Calilong ang nanguna sa investigasyon sa mga pahayag sang Vice Presidente. Samtang si Lotok ang manginkabahin naman sang investigasyon kung may ginkuha gidman nga assassin si Duterte. Pagkatapos ang manifestation sang prosekusyon, ginadjourn ni Senate Impeachment Court Presiding Officer kag Senator Judge Francisa Cheese Escudero ang hearing kung sa diin nagtapos ang una nga semana sang impeachment trial. Yes, counsel for the prosecutor. Before the declaration of recess, I suppose that the reason is for the presentation of the next witness for the prosecution. We manifest, Your Honor, that John Mark Calilong will be our witness for this afternoon. We'll be presenting the next witness during the next hearing on Monday, Your Honor, please. You won't present Attorney Lotok anymore? Yes, Your Honor. On Monday, Your Honor, please. We will utilize the 11 days allotted to Article 4 of for the prosecution, Your Honor, please. So no Attorney Lotok today? Today, we'll do that on Monday, Your Honor, please. So Chair would like to I guess there's no need to declare a recess. Yes, Your Senator Honor, Judge Lacson, thank you for that manifestation. Yes, counsel for the respondent. Your What Honor, do you want maybe to say? just clarified if Attorney Lotok is the witness on Monday because they had already disclosed the witness. I was about to ask that question. Yes, Your Honor. Attorney Jeremy Your Honor. Lotok will be presented On by the Monday? prosecution on Monday, Your Honor, please.